Ang masunod nga masayaw sing koratsa or mag-iinterpretar sing sayaw nga koratsa sa persona sa naton sayo nga aktibo nga SB member Honorable Ricardo Batula, papadisan man sa nanay sa naton Queen sa persona ni Miss Mary Jane Tamayo koratsa. Once again, ladies and gentlemen, Honorable Ricardo Batula and Miss Mary Jane Tamayo.
Thank you very much, Honorable Ricardo Batula and Miss Mary Jane Tamayo.